Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Dideng! Nabala ako sang kaimtangan ni Perlita mo. Nagapakadto na bala diri si Father Alan? Siguro day aluna. Kay kaina pa man atugin sugat ni Bandoy. Oy, Perlita, amiga ko. Hindi ka gin magkalipat sa ngalan ni Jesus, ha? Maria kag Jose. Ohala, nagapiyong na lang ang iya mga mata. Si Angie, natawagan na bala siya? Kakwanday, hindi ko na abi makontak ang numero sang iya telepono. Oy, paano iniban? Paano naton sila mapahibalo nga malubha ng kaimtangan ni Perlita? Paano? Ang cellphone ko. Hello? Hello, Angie. Si tita mo aluna ini. Oh, tita? Nakapanawag ka man? Gusto ko lang ipahibalo sa imo. Kaginbayaan na kita ni mama mo. Tita? Wala pa lang siya madugay nga ginbawian sa kabuhi. Katapos lang sa pangumpisar, kag nabugtuan siya sa ginhawa. Diyos ko! Si mama ko! Si mama ko! Kinahanglan nga makapauli ka mo dire. Para nga makaupod ninyo siya sa katapusan nga tiun, Angie. Oo, tita. Mapabok ako gilayang sang flight. Paulit dira sa Pilipinas. Pila ka beses ko ginplano nga magpauli. Permi lang hindi ako makadayo na. Ano abi kikabudlay magkuha sa bakasyon sa trabaho ko eh. Amo man ang bana ko nga si Sherwin. Grabe gid ang mga commitments niya. Ay, nalipat gali ako. Hapiton ko pagaling baby ko sa iya caregiver.
Ang maayo pa. Antes ako magdiretso dito, mahapit anay ako sa grocery. Kay naubos ng mga supplies namon. Ari naman. Hindi ko naman mapunggan ang pagtulo sa akong mga luha. Tuman kasakit para sa akon ang kamatayon ni Mama. Nawala ko man lang siya nasugilanon. Nagkaibalo ako. Nagalain ang iya buot sa akon. Tungod-sugod sa nagpamana ako. Kag nag-upod kay Sherwin diri sa States. Wala lagi kami makapauli bisan makaisa. Di wala pa niya makita sang personal ang baby ko. Nga maduha pa lang katuig. Ma. Sorry, kid. Sorry, kid, ma. Ano, day? Sila lang sang anak niya ang mapauli. Amo man inang ginhambal niya sa magsugilanon kami liwat. Alang-alang kuno nga makaupod ang bana niya. Tungod nga hindi gid kuno mabayaan ang obra niya. Ay, amo bala. Ote, saan ko nung abot nila diri, day? Sa madason kuno nga adlaw Ari na sila diri. Manawag lang siya kuno kung nakahali na sila didto. Para nga makasugod